Amo ini ang isa sa mga rason kung ngaa ang mga single kag laon-laon wala na gana mangabuhi. Kay kung makakita sila sa amo ni klase sang video, kasakit, daw ginabuno ang ila nga tagipusoon. Kahapdi, daw ginapugaan sang kalamunding ang ilang kasing-kasing. Kag makapamangkot sila, "Gwapa man ako, may obra man ako kag kwarta. Responsable, maayo nga klase sang tinuga, pero ngaa hasta subong laon-laon kag single sa gihapon?" Gani ang singgit nila, "Sana all." Buang. Sana all. Pero antes kita mag-sana all, syempre manamyaw anay kita. Mga taga Silay City, maayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman nga ara sa maayo nga kahimtangan, kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga video. Halong gid kamo dira. Matam-is ang ila nga paghigugma. Biskan langsa lang ang laway nila. Pero nagalaplapanay gyapon sila kag ipakita sa kalibutan nga duha ka buang against the world. Sana all. Sana all ginapaliguan sang romansa, ginadilapan, biskan halin sa init kag baho anghit. Hay, sana all. Sana all. Sana all wala pakialam. Biskan pait ang sabor sang laway nila, kay sila madilapay kag magromansahanay nga daw mawad-an na sang pagpaginhawa. Hay, sana all. Sana all, biskan nagaraguok ang tiyan, sige gyapon ang romansahanay. Kag sa publiko, nagaluok-luokay kag nagadugsing-dugsinganay. Sana all. Sana all, biskan wala sang ilistaran, wala makailis, wala sang mga material nga butang, wala sang makaon, pero pirmi lang malaplapan. Amo nang ginahambal, laplapanay will keep us alive. Sana all. Sana all may sariling tahanan. Maayo man ining relasyon niya nila. Biskan wala gina-my day, wala gina-flex sa social media, pero puwerteng love and affection nila. Makahambal ka, "Hay, sana all." Kon amo man lang ini ang rason para ako maluokan, maromansahan, mahalukan, malaplapan, kag ma-lips to lipan, pati ako makasiling, "Hay, sana all." Buang.